Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Ginkasugtan sa mga Negros Occidental mayors nga ayon ang RIATF kay paydalom sa GCQ ang probinsya. 8 p.m. to 4 a.m. nga curfew ginaduso. Himamaylan City Mayor Raymond Tongson kag Vice Mayor Justin Gatuslao nagpositibo sa COVID-19. Sa Isabela, motorsiklo nagsulod sa simbahan, isa patay, isa pilason. Sa Bacolod, massacre suspect nagakambyo-kambyong statement kung sino ang nagpatay sa 4 ka mga biktima. Kag sa tripping ni Rumeng, ato sa mga pinakapopular nga waterfalls sa Negros Oriental. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, one-time, big-time clearing operation sa mga nagabalabag sa bike lane sa syudad sa Bacolod ang ginpatigayon kahapon nga adlaw. Ginpangunahan kahapon sang Highway Patrol Group Negros Occidental upod sang LTO, DPWH, Bitaw kag TMU ang pagpanghawan sa mga bike lane sa Barangay Banago kag Bata nga sakop sang National Highway. Suno kay Police Captain Robbie Mariano, pamuno sang HPG sa probinsya, ilagin tutukan amo ang mga salakyan nga nagapark sa bike lane, pati na mga nagapalang lapaw nga illegal structures bangod sa dapat ini ang para sa mga bikers suno kay Mariano. Sila ang may nadakpan kahapon nga 113 ka mga violators nga nagapark o kung nagagamit sa dalan nga bahin na sang National Highway. Kaina liwat nga ginbalikan sa Digicast Negros ang highway sang Barangay Bata kag ini ang naaptan sang crew. Ang bike lane ang ginahimo nga parkingan sa gihapon sa mga truck, pribado nga mga salakyan, motorsiklo kag tricycle. Ginusoy sang crew ang circumferential road kag sa wala kag tuo may mga nagapark nga mga salakyan sa bike lane. Ini isa lang ka adlaw kasunod sa one-time big-time nga clearing operation. Pero plano ni Mariano nga sigihon ang clearing operation agud to mahawanan ang mga bike lanes. Sa number 9, isa patay, isa pilasod matapos nga magsulod sa simbahan ang isa ka motorsiklo sa Banwasang Isabela. Patay na sa magabot sa ospital ang 20 anyos nga si Mark Hill Hilado, samtang padayon naman yung ginabulong sa ospital ang yahimata nga si Raylen Hilado matapos ginarado sa ilang motorsiklo ang portahan sa simbahan katoliko sa Barangay 6 sa Banwasang Isabela kagabi. Sa investigasyon sa PNP, marasig ang pagpadalagan sa highway sa motor nga ginadala ni Mark Hill kag sang maglabot ini sa kurbada nga bahin sang dalan, nadulaan sa kontrol si Mark Hill kabangdanan nga nagrekta inibunggo sa portahan sang simbahan. Naguba man ang portahan bangod sang impact kag sila ang naglabog sa sulod sang simbahan. Lunsay na kainuman ang duha suno sa PNP. Sa number 8, suspect sa pagmassacre sa 4 ka maghimata nagkambyo naman sang pahayag. Una niya ginasiling nga may kaupod siya sa pagpatay sa 4. Kagabi iya ginsiling nga siya lang isa ang may kahimuan sa krimen. Kaina, nagkambyo naman ang iya nga pahayag. Ang detalye sa report ni Marcian Muico. Matapos ginako ni Christian Tulot nga siya among nagpatay sa iya tiya kag dato pa ka mga himata sini sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub, iya man ginhingadlan ang duha pa ka mga persona nga iya ginaligar iya kaupod sa pagpatay sa mga biktima. Miyerkules ang nasapon nga patay ang tiya sang suspect nga si Jocelyn Espinosa nombre. Iya utod nga si Gemma, hinablos nila nga si John Michael kag iya anom ka tuig nga bata. Naaresto kahapon ang isa pa ka person of interest nga giningadlan ni Tulot. Pero matapos maaresto ang iya giningadlan, kagabi, iya naman ginbago ang iya statement kag ginsiling nga siya lang ang may kahimuan sang krimen, kasubong sa pagtudlo sa mga espading kag martilyo nga iya gingamit sa pagpatay sa mga biktima. Tudlo ya kung bago ang mga cellphone sa atong victims.
Okay. Kasi sa Salvador, recover na itong pagkagabi. Pero matapos ginako kagabi nga siya lang isa, kaina sang aga liwat naman nga ginbaylo ni Tulot ang iya statement, kag iya liwat naman nga gintudlo ang duha ka persona nga kuno iya upod sa pagpatay. Pero suno kay Puerto, sila magatutok na lang anay sa karon sa kay Tulot nga mong primary suspect. Focus lang pa sa iyanay, kay daw inconsistent naman ang iyang revelation. So, kasi bumala na sa withdrawal syndrome, withdrawal stage, so iyang intake ng drugs. Okay. So, sa subong ikapaway na pa siya. So, huli, kasi makapaway siya, mas tadlong ang utak yung makareveal siya, sakto nga tabo, ano itang tagtuon ng tabo, kasi friendship. Gin-release na sang PNP ang person of interest nga damla gintudlo ni Tulot. Ginpasakaan na kapon si Tulot sang kaso nga paglapas sa RA 9165 matapos man makuha sa iyang sachet sang illegal nga droga sa pag-aresto sa iya. Kaso nga multiple murder naman ang i-file sang PNP sa Lunes. Martian Muico para sa Digicast Negros. Sa number 7, isang Bayan Negros Occidental chapter ginlunsar sa syudad sa Bacolod kainasang aga. Si Anay Negros Occidental Governor Rafael Coscolluela ang nagpamuno sini. Nagapati siya nga sa sitwasyon sa karon, posible nga matabo ang no election. Yaring report. Sa sitwasyon sa karon sa pungsod kung saan padayon na pagsaka sa kaso sa COVID-19 kag wala pa sang bakuna para sa mga pumuluyo, hindi malayo nga matabo ang no elections. Ining suno sa kay Anay Negros Occidental Governor Lito Coscolluela, pero nagalaom siya sa gihapon nga may matabo pa nga free and fair elections. Hindi mo ni mapaktan ang administrasyon. Some people have speculated that on purpose they're mishandling the COVID pandemic so that then they can declare a state of emergency and then say hindi na lang tayo mag-eleksyon. Iniisa sa mga gintalakay kaina sa paglunsar sang isang Bayan Negros Occidental chapter. Luyag sa oposisyon sa Duterte administration nga mag-isa para mas dako ang mangin tsansa nga may matabo nga pagkambyo sa administrasyon pagkatapos ang eleksyon sa 2022. Si Anay Supreme Court Justice Antonio Carpio ang nagpamuno sang grupo. Sa iya mensahe via Zoom, ginahangkat niya ang mga nagapamati sa iya kun bala. Kontento sila sa nagakatabo sa pungsod sa karon, ilabi na sa pag-atubang sa sining nga pandemic. Sa drug war, nga may kapin sa 25 mil na nagkalamatay nga wala matagaan sa justisya. Pati na, ang nagakatabo nga wala man nagakadepensahan ang pagsulod sa pungsod China sa aton nga mga baybayon. Do we want the same people who have shown total incompetence in handling the pandemic, resulting in the worst economic performance of the country since independence, forcing the closure of over 50% of small and medium-scale businesses and the unemployment of tens of millions of Filipinos. Suno sa kay Coscolluela, yara sila sa karon sa stage kung saan diin makuha sila sang suwestyon gikan sa ilang mga miyembro kung sino nagkadapat niya magpapili bilang presidente, vice-presidente kag mga senador. Hindi sila magpasilabot sa local politics. Limited ka mga daan sa resources. And then, we might have somewhat a local candidate supporting isang bayan candidates, pero kontra sa isa namang kauputan. So, hindi na kami gusto ma-involve sa local politics. But each member is free on his own. Matapos ang programa, nagpirma sa manifesto ang mga katapos ang grupo nga nagtambong sa launching. Dugang pa ni Coscolluela, magapatigayon pagit sila sang isa pagig kapag tililipon, kaupod naman ang iban nga mga sektor nga wala malabutan sang sining nga launching. Ang isang Bayan Negros Occidental chapter ang nagapanguna nga chapter sa guwa sang Metro Manila. Sa number 6, granular lockdown ang ginaduso para sa mga close contacts ang isa ka nagpositibo. Ang mga close contacts ng isa ka persona nga COVID positive nga iya nasugata 5-7 ka adlaw antes nagwa ang iya nga positive result ang ginaduso nga iswab. Ang mga close contact naman nga nasugata 4 ka adlaw paidalom ang dapat nga iga quarantine. Suno kaya Provincial Consultant Albi Benitez, ang pag-quarantine mahimo sa puluyan o kun sa facility
banwa o kun syudad, depende sa LGU. Pagkatapos ng 5 ka adlaw, amo naman ang pag-swab sa mga natungdan. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, importante ang contact tracing sa pagpanubo sa kaso ng COVID-19. Sunod kay Dr. Ernal Tumimbang, ang ginapatuman sa probinsya karon amo ang swabbing sa mga close contact pagkaligad sang 5 ka adlaw nga nagwa ang resulta sang isa ka nagpositibo. Pero kung symptomatic ang close contact, sunod kay Tumimbang, gilayon ini nga ginaswab. So if your close contact is from 7 to 5, i-swab ka na on day 1. Ang iban, from 4 to yesterday, i-isolate ka na. Amo ng granular lockdown. I-isolate ka na. Antis ka, i-swab. I-isolate ka where? Kung sa facility? Household. Household only. Or depende sa LGU, sa mga quarantine facilities na. Kung household, may somebody from the barangay to ensure that Yes, you that's why don't it's get called out. a granular lockdown nga household. Because they were saying so difficult kung sa home quarantine baka hindi mabantayan, no? Pero it could be in a government facility. Makaya pa na to. If you do that, makaya pa, hindi pa overwhelmed as of this time. I'm sure that you don't. Well, if we continuously get triple-digit increases, then yes, we will be overwhelmed again, for sure. You have to reopen the DepEd buildings for this. Yes, Sa number 5, Bacolod Emergency Operations Center nagapati nga ang pagtuhaw sa bagong nga variants ng COVID-19 anangin kabangdanan kung nga nagasaka sa karon ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Samtang patag sang EOC, hindi matuod kay patuman ang total liquor ban sa Bacolod. Yaring report ni Marty Go. May 42 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Bacolod City kahapon. Kalabanan diri ang mga close contacts kag kaupod sa panimalay. Mayara na karon sang 390 ka mga active cases sa syudad. Nadugangan naman sang 5 ang mga empleyado sang syudad nga nagpositibo sa ginpatigayon nga surveillance testing sang Miyerkules kag kahapon. Nagapati ang Executive Director sang Bacolod Emergency Operations Center nga si M. Ang nga isa sa mga kabangdanan sang pagsakaliwat sa mga kaso amo ang bag-o nga variant sang COVID-19 nga mas makalalaton. Base sa ila record, kalabanan nga nagapositibo sa karon mga miyembro na sang isa ka pamilya kag mga kabataan. Kung talaon ka may mga bago siguro mga variant sa COVID nga ari di. Kaya subong lang ta nakakita sa amo ni nga pattern wherein ang isa ka index case, no, isa ka positive case, halos tanan ng miyembro sa family niya are affected. And then, ang isa pag subong ka na-notice kita mo, kalabanan sa mga cases are no longer from the mga congested yung mga barangays. They come from the subdivision, no, sa mga condominiums, muna ang common. So, it also affects children, damo kabataan, so nga nag-positive. Isa man sa nakit-an ni Ang nga rason sang pagdamo sang kaso, amo nga nagkumpiyansa ang pumuluyo kag ang ginatawag nga pandemic fatigue. Wala na nagasunod sa minimum health protocols ang kadam-an kag nagadamo na sa karon ang mga social gatherings o kun ginatawag sang Bacolod DOC nga super spreader events. Maglibot ka subong, damo na wala nag-comply sa minimum health standards, especially sa wearing of mask. Ang mask, ginobra na lang, ginatakot na lang nila. Para lang nga daw, it would seem nga nag-comply sila para lang sa ila nga sa joke, para sa dalo, sa ila liog ang mask, wala ginagamit properly. Ikadua, iban siguro, ang tanaw namon, kay tungod nga may vaccine, daw gasalit sila, may bakuna na. Ginpahayag naman ni Ang nga wala sang kamatuoran ang nagwa nga impormasyon sa social media nga magapatuman liwat sang total liquor ban ang syudad. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 4, bag-o nga COVID-19 cases ang Negros Occidental masobra sa 2 kapilo sa total active cases sa Negros Oriental. Sang kahapon naglabot sa all-time high ang dugang nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental.
317 ang dugang nga kaso kahapon sa probinsya. Gani nagpatawag na sang emergency meeting ang gobernador sa mga alkalde para mahatagan ini sang igtalupangod. Ang bago nga kaso sa Negros Occidental ang masobra 2 kapilo sa total active cases naman karon sa Negros Oriental. Sa kahapon, 128 lang ang total active cases sa Negros Oriental. Matapos makarecord sa nga 24 naman ka new recoveries kag 15 ka dugang nga kaso. Samtang 39 naman kahapon ang dugang nga kaso sa Bacolod City nga karon may 390 ka active cases. Sa number 3, alkalde kag vice-alkalde sang Himamaylan City nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay Mayor Raymond Tongson, kahapon sila nagpaswab ni Vice Mayor Justin Gatuslao kag kaina lamang nagwa ang ilang resulta. Positibo sila sa virus. Sunod kay Tongson, naghilana siya sa nagligad nga mga inadlaw. Si Gatuslao naman may mild symptoms. Sunod sa alkalde, nakakontak si Gatuslao sa isa kagikan sa Binalbagan nga nagpositibo sa COVID-19. Sa karon, may 4 ka mga konsehal sang syudad ang ilang nga close contact ang nagpapaidalo man sa swab test. Magamando si Mayor Tongson sang disinfection sa City Hall bisan pa sa City Health Office. May pilaman ka mga nagpositibo sa City Health Office sunod sa kay Tongson. Ginapaabot nga maga-work from home anay ang mga empleyado sang City Hall sa masunod nga semana. Tuwara niya po ng fever ko ba, nagpag-swab ni Vice sa Gapon. Nagpa-swab na lang ko, mag-operapio na lang bila. Home quarantine kami ka na subong. Pag-trace namon subong, it came from somebody else sa Pinalbagan. And then nag-look back na ang mga pulang-pulang mamit po nga dito sila na-contact ni Justin and then Justin naman sa ako ito mo na subong ginalantaw na Sa number 2, 181 sa karon ang active COVID-19 cases sang San Carlos City base sa April 8 nga report sa Provincial Incident Management Team. Ang San Carlos City ang may pinakamadamo nga recorded active COVID-19 cases. Sunod kay Mayor Renato Gustilo, napatuman ang lockdown sa Barangay Guadalupe para mapunggan ang pagsaka pagid sang kaso sa amo nga barangay. Una nga nagpositibo sa virus ang 16 kakatapos ng choir nga nagapuyo sa amo nga barangay. 55 ang na-record nga nagpositive sa amo nga barangay as of April 8. Isa sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang sa syudad sa away kontra COVID-19, ang mga madamo sa gihapon sa mga wala nagapati sa COVID, ilabi na nga hindi man lala ang pag-igo sa mga nagpositibo. Isa pagid amo ang locations sa San Carlos, ilabi na nga ini ang nagaangot sang Occidental kag Oriental suno kay Gustilo. Ang biggest question lang that what we are still combating now is to make the people believe that virus is really a serious matter. Kaya wala magudta mass grade. Ang biggest problem natin is how to counter nga hinablang hindi ni tungod sang PhilHealth. Kaya we are not trying to correct that sa contact tracer tamo siya may PhilHealth ka. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Gikasugtan sa mga alkalde sa Negros Occidental nga hingion ng Interagency Task Force nga paidalom sa General Community Quarantine ang bugos nga probinsya. Ini para mapahagan-hagan ang pagsaka sang kaso sa COVID-19. Ilaman ginaduso ang border control, pati na ang uniform curfew. Yaring report ni Barbara Mijares. Isa ka emergency meeting ang ginpatigayon sa mga opisyales ng probinsya sa pagpamuno ni Governor Eugenio Jose Lacson kag Provincial Consultant Albi Benitez sa mga alkalde kaina sang aga. Iniagud tumasabat ang padayon nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. As of April 8, nagdangat na sa 742 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Kahapon na record ang pinakamataas nga infection sa isa ka adlaw, 317. Subong 117
COVID-19 ang bag-o nga kaso sunod sa gobernador. Naghilisugot ang mga alkalde sa ginduso ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga ipaidalom sa General Community Quarantine ang Negros Occidental bangod ang kaundan sang Omnibus Guidelines ng GCQ kasubong sa mga guidelines man nga luyag ipatuman sa mga alkalde sa tagsa nila ka lugar kasubong sang pag-reduce sa kadamuon o kung bisan gani pagpaiway sa mass gathering. Suno kay Lacson, ini ang ipadala sa Regional IATF para sa approval kag kun matigayon gid man duha ka semana nga GCQ ang luyag nga ipatuman kag hatagan anay sang notice ang mga pumuluyo antes ang pagpatuman sini. The Regional IATF, this afternoon we have a Zoom meeting. We will already forward to them our intention here in Negros Occidental, and we will wait for their advice. Based on our experience last year, let's not slow down movement of cargos. Naghilisugot man ang mga alkalde sa pagpatuman sang 8 p.m. to 4 a.m. nga uniform curfew. Ini ang pangayuan man sang clearance gikan sa IATF. Wala labot diri, magapadala man liwat sang appeal ang gobernador nga nagahinyo sa pagpatuman sang mandatory swabbing sa mga mag-aabot sa puerto man o kon airport. Ang ipadala nga appeal sa siningation ang paghalagdaan man sa mga alkalde. Wala sang may nabaton nga sabat sa damlag paapil nga ginpadala sang probinsya matapos nga gin-disapprove ang mandatory swab testing sang RIATF. Isa man sa luyag nga ipatuman sa mga alkalde ang border control sa probinsya kag sa tagsa ka banwa kag syudad para may control sa mga nagagwa sulod sa kada lugar. Ginaduso ni Anay Congressman kag karon Provincial Consultant for Investment and Economic Affairs Alpi Benitez ang pagpatuman sang S-Pass kag Stay Safe registration sa tanan nga traveler para mas mangin mahapos bisan pa sa contact tracing. This QR code that tells you that you're Juan de la Cruz. No, that you have registered online at Juan de la Cruz. So, mag-agi ka gani sa mga LGUs. Kabalo sila nga Juan de la Cruz passed by Ilog, Bangkalan, Kundiman. Now, if you are now a suspect, kay close contact ka nga identify, pag-agi mo to ma-red flag sila. Suno kay Lacson, ilakip niya man ini ipadangat sa IATF. Kag sa tripping ni Ruming, samtang mabulay pa sa karon ang pagbiyahe, amon kamulagawon pinaagi sa virtual tour. Mga isa ka oras kag tunga nga biyahe gikan sa Kabangkalan City, sarang mo mabisita ang isa ka kilala nga waterfall sa Negros Oriental. Mahapos labuton kag wala na sang talaklason nga bukid. May dalan, bulubatuhon nga alagyan, kag may hagdanan pa. Inyang imo agyan para malapot kag masaksihan ang ini nga view. Antes ang pandemic, paborito ini nga kaladtuan sa mga turista. Update nyo ko as we travel with you virtually, boss. Las 10 ang aga sa tripping ni Ruming sa Facebook page kag YouTube channel sa Digicast Negros kag sa Cake at Channel 11 sa Kabangkalan, Himamaylan kag Banwas ang Ilog. Barb, tabuan na nga sang di pa stricto ang borders ang Oriental o Occidental Negros. Nakatabok po kami sa amutong waterfall sa Negros Oriental. Naligo ka? Wala. Huya ako. Wala na ako naligo. Kaya kulang na kami sa oras na mo kung inalagas nga mga lugar nga mabisita para sa isa kalaktanay. Damo ka ba na ma-shoota na? Pero tempting ang... Nami, Barb. Siya sa first time ko nakakita sa waterfall kami tatlo ka drop. Tatlo ka hulog sa tubig. So katahumigid siya. Di pa piloy siya katama sa Negros Oriental. Super may siya ginakatuan. Feeling ko damo sa taga Bacolod na kung nagkakadto dito. Ang balsang nagabantay dito, damo na sa mga taga Bacolod nga nagkakadto dito. Kag, Barb, before kita and happy birthday sa aton nga ka-Digicast, si Marty Go. Happy birthday, Mart! Kagabuyan itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!